Sa number 7, isa ka menor de edad ang dakop sa bypass operation. Pati iya nga iloy nga nagbato sa pulis, Gindakop man. Nagpatigayon sa bypass operation nagkatapos ang Escalante City PNP sa purok Nabantuan, Barangay Balintawak, Escalante City, Lunes nga adlaw. Dakop sa operation ng 15 anyos ka lalaki, samtang nakapalag yung iya upod ni ginakabig high value individual ngaging kilala kay alias Jam, 39 anyos. Sa tiyon sang operation, nagpatunga ang iloy sa menor de edad kag nagbato sa mga pulis. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Florendo Fajardo, ang hepe sang Escalante PNP, ginpasiguro sa mga operatiba nga ma-exercise ang maximum tolerance apang nag-intra kag nagbato ang iloy rason nga na-injured ang isa ka police personnel. Sunod sa hepe, kasong obstruction, oral defamation kag slight physical injuries ang ipasaka nila sa iloy sang 15 anyos nga child in conflict with the law. Gani siya ma'am is pabalik-balik na gini siya ma'am na kuan. Nung matawag naman sila na woman. Badlungon naman ba? Badlungon na kayo? Repeated offender naman ba? I could not speak in behalf sa mama ma'am no, but ang amo lang na observe is since repeated offender tong iya bata, ano siya ma'am? Parang ano siya ma'am, ga-tolerate, ga-consente.